Sa number 4, ang slow food movement sa Negros pati na ang Terra Madre Asia Pacific sa Bacolod City ang nangin highlight sa UN session sa Rome. Sa 181st Special Session sa United Nations Food and Agriculture Organization naging patigayon sa Rome sa June 10, ang slow food movement sa Negros at ang Terra Madre Asia Pacific sa Bacolod ang na-highlight. Ang mga initiative ang na-feature sa panel discussion angot sa food, biodiversity ug community-based agri-food system sa FAO headquarters suno kay Slow Food International Councilor Ramon Chinchin Oy Jr. Si Oy ang nagtiglawas ng slow food sa Southeast Asia. Siya man ang nagapanag-iya sang Fresh Start Organic Farm sa Negros Occidental. Ang high-level dialogue ang in-inspire ni Carlo Petrine, founder sa Slow Food Movement, kag siya man ang Food and Agriculture Organization Zero Hunger Special Ambassador for Europe. Ang kahiwatan suno sa kay Dr. Lionel Dabadi, ang chief ng Food and Agriculture Organization sa United Nations sa Pilipinas, ang nagtutok sa biodiversity-based kag community-driven approaches nga nabase sa local knowledge, sandig sa nakasaad sa iyang Facebook page. Gitalakay sa mga participants kung paano ang traditional nga food culture makabulig sa pagbag-o sang agri-food system. Ang tinutuyo amo nga kung paano pagid mangin sustainable, inclusive kag resilient. Suno kay Dabadi, gin paambit sang Pilipinas ang istorya sang slow food Negros.